Economic Highway gikan sa Barangay Sumag sa Bacolod City pakanto sa Victoria City ang sugpunan pagid rekta na sa Sagay City kag Banwa sang Calatrava. Samtang ang Panay Guimaras Negros Island Bridges naman ang gidalauman nga mahuman sa 2030. Yaring report. Ang ini nga Bacolod Negros Occidental Economic Highway kun Banose halin sa Barangay Sumag sa Bacolod nga nagarekta angot sa dalan pakanto sa Bacolod City Airport kagwa sa Victoria City ang ginalauman nga mahumana sini nga 2024. Sunod sa kay Department of Public Works and Highways Region 6 Director, Engineer Sunny Boy Oropel, ilan nga ginatingwaan nga masolusyonan ang mga right-of-way nga problema para tigayon na ining mabuksan sa publiko. For 2024, tapuso na namon subong. Hopefully, matagaan lang kita sa solution sa atong right-of-way problem, but we will definitely open to full traffic ang aton nga Bacolod, ang aton nga Banose from Bacolod South Road going to Victoria. May magagmay na lagid nga mga porsyon nga hindi pa malabyan bangod sa problema sa right-of-way. 48.8 kilometers ang ini nga highway nga may 16 tanan ka mga taytay nga nagabalor sa 7.3 billion pesos. Inang ginakabi nga flagship projects ng DPWH. Kung mahuman, ang isa ka oras nga travel time ang mangin 25 minutos na lang kag ini ang ginalantaw man nga makabulig pahagan-hagan sa problema sa traffic sa Bacolod. Pero hindi lamang inikutob sa Victoria City. Suno kay Oropel, ilan naman yung ginasuguran nga tigayon ini nga makonect sa Central Bato sa Sagay City kag lusot man sa Banwa sang Calatrava. Ongoing ng ato nga construction from Victoria going to Sagay. Pero ako na siya ipanabuton sa Central Bato and then down. Ang Central Bato subong nag-connect na sa ato National Road nga Sagay Bato, Alia, Calatrava Road. So naton ipabunggo. Kay kung ibalik naton sa Bacolod North Road sa Sagay, kalimitado sa aton nga access. Magluwas sa Banose, sunod sa kay Oropel, kabahin sang pipeline projects ng DPWH amo ang Bacolod Victoria's Coastal Road nga ginaplano nga iangot man sa puerto sang Cadiz City sa norte kag puerto sang Pulupandan sa sur. Inibilang preparasyon naman para sa Panay Guimaras Negros ukon PGN Island Bridges nga igatukod sa Pulupandan sa side sang Negros rekta sa isla sang Guimaras. After commissioning sang Panay Guimaras Negros Bridge. That's why we already have the feasibility study for the Bacolod Victoria's Coastal Road. So, i-extend to going sa south para nga malabot yun ang aton nga Panay Guimaras Bridge. Tapos, definitely, if may mga funding source pa nga makuhaan, ang Victoria's pwede i-connect sa Cadiz Port. Dugang pa ni Oropel, 2030, ginalauman nga mahuman ang PGN Island Bridge. 32.47 kilometers naman ang kalabaon sang sininga taytay nga magaangot sang 3 ka mga isla. Ginalantaw nga ini makapadasig sang transportasyon kag pagdulong sa mga produkto pati na serbisyo sa sulod sang Panay, Guimaras kag Negros.